Nagakadapat nga hatagan sang importansya ang Ikaayong Lawas sa mga taga-probinsya. Ini ang ginpahayag ni Committee on Health and Sanitation Chairman, Iloilo 1st District Board Member Joanne Herminanda. Sunod sa natong dan, mas importante ang Ikaayong Lawas sang samanggad gani nga dapat kidini nga ginahatagan sang nagakaigo nga atensyon sang probinsya. Dugang pa ni Herminanda sa karon amo sini ang iya ginakasakuan sa paglibot bilang chairman sang nasambit nga komitiba. Kay importante ang aton Ikaayong Lawas. Bisan o pigado lang basta ay kita sakit importante sa tanan. So as chairman man, timing man, but as chairman sa Committee on Health and Sanitation, amo dya ang bisihan naton, no, dya libot-libot sa 1st District. Nahibaluan nga bilang chairman sang Committee on Health sa Sangguniang Panalawigan, isa sa mga prioridad ni Board Member Herminanda among Ikaayong Lawas sa mga taga-probinsya. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera